Pagkumpleto mga kapuso sang 13 fruits para sa mas bugana nga bagong tuig, padayon nga ginatuman sang kadamaan. Mga prutas nga bilog nga ginapatian papaswerte mabakal da. Yaring balita nga aton gintutugan. Sa Bacolod City Public Plaza, nagaililikit lang ang mga manugbaligya sang prutas. Amat-amat naman nga nagadamo ang mga bumalakal. Sa pagsulod sang bagong tuig, bilog nga prutas ang ginapangita. Kasubong sang ubas, mansanas, sandia, pinya, orange kag iban pa. Nagasimbolo kuno ang bilog nga prutas ang suwerte kag bugana nga palabuton. Malawig na nga tradisyon sa mga Pinoy ang 13 fruits. 12 para sa tag sa kabulan sang tuig kag ika-13 para sa dugang nga grasya. Maayo lang kuno nga sobra, hindi lang magkulang. Kada tuig may 13, may 12 nga ginapangayo ang aton nga mga customer sa tawag nga tradisyon. Bisan may pagsakas ang presyo, padayon ang pagbakal sa mga pamilya agud may igabutang sa lamesa. Kaya mo ginayalin sa unang ako nga ginatuuhan, nga kung may 12 fruits ka, maging successful ka sa mga life. Pero kung think positive ka lang idya, ang swerte kag ang grasya masulutan na sa aton every year. Apang, kung may nagagasto gid para makatipon sang prutas nga pampaswerte, may ara naman nga praktikal. Kag unahon na lang kuno anay ang makaon sa pang-adlaw-adlaw. Masarap kung ano lang da eh. Kung ano lang da ang mga prutas eh. Kay hindi magini mo ma-afford gid kapigad ginauna man namon ang bugas kag sudan. Gani, may 13 fruits man o kun wala. Ang importante nga padayon nga nagatinguha kag wala ginadulaan sa paglaom nga may masanag nga palabuton sining bag-ong tuig. Opo Kiril Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.